Hindi, gina-refund sila kay sobra ila sukot sa ton. Oh. Nasakaan, da kay amuning i-refund naman sila. Dito, wala lang sila ganun ng refund. Wag ka muna. Way pa. Duwa ay lang gani. Wala lang. Wala lang eh. Wala lang eh. Niluluto Siling tayo pogi. sa ating sariling mantika. Good- Nonoy, Nardo, Enuslay. Yes. Good morning, dra kay Sarge Maynard Tropa from Antel Grand Meadows. Good morning. Mhm. Kaya Larry Rico, good morning man. Monitor kami di sa Puro Kalubay, Barangay Sampinit, Bago City. Yes, good morning, dra. Regards ko ta sa akong classmate kay Edwin Iscopel. Taga yes. sa Kalubay mo. Kaya sa Bago City, igrita si Kagawad Imbong Jukampo. Sa Maaw. Ay, Kundi sakpong ko lang si Kagawad Melchor Baroka Rumbines sa Hinubaan. Tara daw layo. Sakpa, tara niya Kagawad ang taon ta, kung mag-greet mo ta na. Tara niya Kagawad Association. Sila ni Kagawad ulay abalahon. Patindog ka bisang, patukod kaya bisang sang Kagawad Association. So, una may plano kami natane. Te. Sa Kagawad ba kami nag-propose na nga daw ma-organize Kaya wala diya baka, no? Why Wala na mga yan? muna yan, no? Why na? Kundi may ara tani sa mga councilors yan niya. May ara. Magkawad siya wala. May kapitan man. May kapitan Tara man. mga Kagawad may ara. wala May yan. SK gani. Oh, Mga may SK federation. Kaya wala Kagawad Federation. Ang Kagawad, ito lulap, talap-tabla kami yan. No, tani may mo mga muna. Association of Barangay Kagawas. Kagawas. ABK. ABK. Abaka. Hindi ba? I-propose mo na kayo coming ano. Propose na bisa ka kwani, propose na ina sa DILG. Because ang barangay officials are under the supervision of the DILG. Standby na sa aton nga mga balita national. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Ang numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa mga balita nasyonal.
Nanawagan ng isa ka grupo sang manunudlo sa kay incoming Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga magbulig agud iduso ang pagpasaka sa sweldo sa mga manunudlo kag ipasiguro nga handa ang mga classrooms para sa pagbukas sang klase. Ginpahayag ni Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio nga nahangpan sang grupo ang limitado nga pondo sang gobyerno apang ginapandugan nga malawig na nga matinuig nga ila ginantos ang manubo nga sweldo. Duwa man ni Basilio, wala man nahatagan sang bulig ang mga manudlo nga natapikan sang COVID-19 sa din una ginhinyo sang grupo ang 3,000 pesos nga emergency allowance sa mga manudlo. Sa Numeroan 2020, sang inturmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Salary Standardization Law of 2019 nga naghatag sa saka sa sweldo sa mga empleyado sa gobyerno lakip na sang mga manudlo sa pampubliko nga mga bulutuan. Ginatanaw sa Department of Education nga mas halugan ang physical distancing rules sa mga bulutuan sa pagpatigayon sing limited in-person classes. Ini ang tikang sang DepEd sa tuyo nga mas madamo nga mga estudyante ang makatambong sa classroom sessions. Sa Education Undersecretary ni Pumaseno Malaluan, nagpanugyan ang DOH sa DepEd nga posible mahalugan ang physical distancing protocol sa mga bulutuan nga napaidalom na sa Alert Level 1. Dugang pa ni Malaluan, yara na sa proseso ang DepEd sa paghimo sang guidelines para sa masunod nga school year kag para may baluan kung paano ipatuman ang blended learning. Sa idalom sang pulisa, ang mga bulutuan lamang nga yara sa Alert Level 1 kag 2 ang ginatugutan nga magpatigayon sang physical classes. Plano sang DepEd nga magbukas ang school year 2022-2023 sa Agosto 22. Sa piyak sa pagtaas sa mga kaso, ginklaro sang Department of Health nga wala pa sang surge sang COVID-19 nga nagapabilin sa low risk ang klasifikasyon sa pungsod partikular sa Metro Manila. Ligwat ini sa pahig sang Octa Research Group nga may weak surge. 3 kasunod nga adlaw sang mas mataas sa April level sa mga bagong kaso sang COVID-19. Yara sa 435 ka mga kaso ang na-record sa itong Huwebes, 539 sa itong Biyernes kag 585 sa itong Sabadong adlaw. Naglapaw naman sa 4,000 ang aktibo nga kaso, ang pinakamataas halin sa itong Mayo 7. Ginklaro man sang DOH nga kalabanan sa gihapon sa mga kaso, amo ang mild to moderate lang ang sintomas kag hindi kinahanglan magpa-ospital. Mas manubo sa gihapon sa 20% ang healthcare utilization sa pungsod apang sa tiyon nga maglambot ini sa 50%, ginarekomendar na sang ahensya ang pagpasaka sang COVID restrictions. Ginbaton sang security guard ang pagpangayo pasaylo sang SUV driver nga nagbunggo kag nag-hit and run sa iya nga nagluntad sa tong Hunyo 5 sa Mandaluyong City apang padayonon sa gihapon sini ang pagpasaka sang kaso. Bangod sa interview o kon nabase sa interview sa biktima nga si Christian Joseph Floralde, nagaanto sa gihapon siya sang pananakit kag trauma bangod sa insidente. Sino kay Floralde magluwas sa pananakit sa lawas nagasuka man ini sang dugo. Si Floralde ang nakaagom sa pila sa nawala nga bakin sang iya ulo, abaga kag lawas kag na-confine sa intensive care unit agud masiguro nga wala nakaagom sang mas malala nga kapilasan. Hunyo 15 sang nag-surrender sa kapulisan ng SUV driver suspect nga si Jose Antonio San Vicente kada pangayo sang pasaylo sa security guard. Sunod sa pulis ang kaso frustrated murder na pasaka na batok sa suspect. Samtang gin-revoke naman sa Land Transportation Office ang lisensya ni San Vicente kag nadilian na nga magkuha pa sang lisensya. Ginpahayag naman ni House Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda nga ang pagsaka sang inflation rate sa Pilipinas mahimo maglambot sa 8.1% kung ang tensyon sa Russia kag Ukraine ang magpadayon. Sunod kay Salceda nga mahimo malapawan pa ang 5.4% nga na-record sang Mayo nga gin-report sang Philippine Statistics Authority. Sa piyak, sinagin pasiguro ni Salceda nga handa ang economic team sang pungsod para sa anuman nga contingency plan nga himuon. Patay ang isa ka Filipino lawyer nga si John Albert Jal Lailo matapos mabiktima sa random act of violence sa Philadelphia, Pennsylvania. Nagwa sa report nga kaupod sang abogadong nga Iloy sa isa ka Uber vehicle padulong sa airport para sa ilang nga flight padulong Chicago sang ini ang gintiro. Base sa investigasyon sang kapulisan, isa sa anong kabala nga nag-igo sa biktima nakit-an sa iya ulo nga amo ang rason sang iya kamatayon. Ang Iloy naman sini ang nakaagom sang gamay nga kapilasan sa lawas bangod sa nagkalabuka nga bintana sang salakyan. Si Lailo ang sadto nagserbe nga staff ni Senadora Leila de Lima kanangin Official Council Board of Canvassers sa kampanya ni VP Leni Robredo. Samtang ginmando naman ni Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Embahada sang Pilipinas sa Estados Unidos nga dalon pauli sa pungsod ang bangkay ni Lailo, amo man ang pilason sini nga Iloy.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Good morning dira kay Veronica Santillan Manukan kag Turco Jongko, no? Kay Noel Alisahe, morning ko no nya Ma'am Connie Alisahe, I love you landa. Siling ni Noel. Sige si Aksyon Eden to, ano to? Good morning man sa kay Aldrin, Aljan, Celis, kag Erwin Gasapo, sa nga Sigmaro, SBB4, Game Farm ni Attorney Dag Pandan. Good morning sa inyo. Standby na sa Action Report, second portion upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio.